Mga vendors kag manugbakal ginakahangawan ang pagdanaw sa tubig sa second kag third floor sa Iloilo Terminal Market. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita. Nagapangsaka na lang ang ining vendor bangod sang danaw sa salog. Makitan man ang duwag yellowish nga tubig nga ragaawa sa isa sa mga lababo. Ilang sitwasyon sa pinaka vendor sa ikatatlo nga panalgan sang eatery section sang Iloilo Central Market sang nagligad nga semana. Apisar naghagan-hagan na ini sa mga semana. Barado sige hapon ang tubo sang ilalababo. May nagwa na da nga yellow, da ngihi, do ngihi, na blaya baho, blaw kay kauluya, bla magalabay da mga customer. Antes makakaon na dingihi, anay masimutan. 2 weeks na ni nga amon hangyo sa babaw. Bangod sa pagulan-ulan sa mga semana, nagdanaw man ang salog sa second floor. Ang tubig ang nagatulo halin sa third floor. Delikado ko siya rin. Ang among di nga bugas ko di kay di paktang sa adlaw okay wala gatulo kung gabi magbalik kami mag-open kami basta na amon di nga bugas. May mga nadanlog na gani kuno nga mga marugbakal bangod sang tubig sa salog. Siyempre madanlog ang pahigad ka lang kung wala sang danaw. Sunod sa Iloilo City Local Economic Enterprise Office, barado nga tubo ang isa sa mga posible rason sa pagtulo sang tubig. Ginkayo na ang problema, kag ginaobserbahan kung diin pa posible may leak. Balaan mo kung wala siya barado, matayo yun lang ang water. May remedy yan to, tapos tinluan. Galing wala to, pamalahon, anay. Di sabong ginakayo to. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas ang naga. Ratsada!